Suportado ni Iloilo City Councilor Rex Marcos Sarabia ang anti-Apple campaign sa Department of the Interior and Local Government o kunang pagpakakas sang mga laragway, logo, kag pangalan sang mga politiko sa mga proyekto sang gobyerno. Sa interview sang Bomb Radio kay Sarabia, iyagin pahayag nga madugay na gani ini nga ginaduso apang wala lang na sa pagkaan sang mga kongresista sang una. Suno kay Sarabia, kung buwis sang tao ang nagabayad sang proyekto, wala na dapat sang papel pa ang politiko. Dugang niya sang una, mayara siya sang road signage, apang sang ulihi, ginpakakas na niya kag sang among ation, wala pa sang circular o kon patakaran, kangot sang bago nga mando sang DALG. Kung personal nga kwarta naman ang gamiton sang opisyal suno kay Sarabia, wala man sang problema kung ibutang nila ang ila itsura. Apang nakadepende naman ini kung sa di nila i-plaster ang ilang nga mga tarpaulin. Well, if it's privately funded ang inay na mga greetings, ila personal na mga kwarta, hindi nila manamalain. It depende na iya sa private property kung hindi nila ginatakod. Pero if they're using public infrastructure, nga magbutang sang ilang nabutangan sang ilang greetings, I think we might have a problem with that. Pero hindi lang ako tama kung privately funded na tarpaulin, hindi man malain gid. I think that is already extreme na kung pati ina nga bagay aspeto hilabtan pagid sang DLG. But if you ask me, neutral ako sa na issue. Hindi man gid siya tama ka big deal kag okay man kung may visibility ang mga politiko, but as far as I am concerned for my personal aspect, hindi naman na kinanglan ni advertise gid ang imong accomplishments kay mabatsagan man na inasang tao.